Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman Aksyon Art Tayhopon, Ariay, kundi ang isa sa mga ginaistoryahan subong kag ang problema sang kada mga lokalidad sa bilog nga Pilipinas, ang tagsa ka mga LGU may luyag ipatuman nga mga restrictions and regulations sa ilan na tungdan nga mga lugar because of the continuing surge sa COVID-19. Aksyon Radio. Kita mo diri sa aton even in Region 6, kundi sa primero iyaman to desisyon sang National IATF nga kinanglan may uniform nga regulation nga dapat ipatuman. Ano ini? Nga dapat iway na sang separado or kinalain ang maginapatuman nga mga regulations, travel guidelines sang tanan nga mga lugar nga same lang ang status o kung sitwasyon ari karon kay gulpiada nagtinaas ang cases. Ti kundi nagbago-bago ang Iloilo subong nag-require na sang quarantine pass. Ang Iloilo province may mga changes sa ila sining nga mga protocol kag travel guidelines. Tiyan mo na ho, ang taga Bacolod subong budlayan magkadto didto kag taga Negros Occidental sa Iloilo province kag sa Iloilo City. Aksyon Radio. Ang lain pagid kay ari. Kundi ginhawag sa mga opisyales sa lokal, may mga ordinances pang ginpasar. Oy, dapat sunod ka mo. Halin sa wearing of face shield, face mask, social distancing, minimum health protocol na kung tawgon nga ginapatuman sa gobyerno. Now, sa lokal, may mga ordinances gani. Like for example, Bacolod. Pero ariya ang istorya sa nasyonal subong kay ang Manila Mayor nga si Isko Moreno, kung iporte man ni subong, sikat mga klase tao, kag daw, kadamo bala sa mga Pinoy nga naga-support, kag daw bilib sa iya. Yawer, ano man yan na gina-question karon ni Mayor Isko Moreno, silingan ano ni man, gina-challenge ang aton siningan National IATF, nga review na ang inyo ginapatuman, nga regulasyon, nga obligahon ginang tao nga magsusok sa facial, niya kay duway manabasihan gin nga pagtuon, nga magkamuli gid man depensa sa COVID-19. Aksyon Radio. Di kakita mo porte nga depensa sa Department of Health, hindi lang galing ang tiglikom ang nagadepensa. Kagiban pagid nga pro-government, nga bulig explicar, oy, kinanglanon gid ni, kaya mo ni, magabulig ni depensa sa aton, kapin pagid may mga bago nga variant nga nagasulod diri sa Pilipinas. Aksyon Radio. Siling ko amol taning chimpo, kag dako nga challenge ni para sa government, para sa Department of Health, nga magpakita man sang magpakitang gilas man bla. Ang tiglikom sa Department of Health, nga magambal man, hindi Mayor Isko, hindi na yung imusto. Kaya mo niya ang basis niyo, amo niya ang pagplastar, sini nga kinanglanon, gina. Yan ang tabi kay sos. Do hindi man magkabal sa gusto niyang tiglikom sa Department of Health, kaya iyaya ko nano to nga mga issues nga masawsaw siya, nga do hindi man niya gani itrabaho niya. Inang pigaw ba nga performance, that is why siling ko, ining ginahambal kang challenge karon ni Mayor Isko Moreno, nga siling hindi na lang ta magsuksok para sang facial ng mga tao, kay dugang na ng gasto, o hindi man siguro nga magka-protect man sa tao, pero kung siling ko ang mga authorities na tani, kapin pagin ang Department of Health, maayo kung tani magpakitang gilas ngayon ang nagatrabaho sa gusto, ang tao mapatilan ni mo. Inisigurado ni silang isag naman ang pinsar sa tao ni. O, nga damo naman makonforme kay Isko Moreno, kag base magpinsar sila nga, okay na lang na, hindi na lang magsusuksok sa face shield,
Yan ba nito Isko Moreno ay gilang to basyan. Aksyon Radio. Kaya mo na nga kung kaisa, ini nga masahi isang pag-away kag continuing nga battle sang aton gobyerno kontra COVID-19 mangin nada kon mismo ang mga nagapungko dira sa National ETF kag ang Department of Health nga supposedly siya may dako nga papel pigaw lawlaw ang ila sini performance. Aksyon Radio. Kita mo mayor lang Quintroya sa Manila at ito matugaplak pa sila daw hindi pa nila maplastar gid sa gusto ngayon na magkonbinser ang tao nga dapat masuksukid sa face shield. D3 Bayo. Dako mabulig siyang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin, Ay alas 6:45. Daw may ara sa mga rally nga ginapatigayon karon ang mga
ang mga empleyado tubla sa masiwa, no? Ang mga empleyado sa masiwa nga kung madumduman ninyo ginpalin because of the issue sang redundancy. Redundant na meaning ang ila sining posisyon. Pero ang ila rally gin updan ini sa iban nga sektor. Kag ang ila target hindi lang dira sa opisina sang masiwa o. Kay ang rally nga ginpatigayon sang sining nga grupo upod na diri may ara mga iban nga progressive organization nga nagupod sa ila dito sa balay sang isa sa mga board of director sang Basiwa. Aksyon Radio. Ang ginatumod ko amo ini si board of director Monadia Hardin. Dito nagadtos balay niyo. O kag ginasinggitan ang panawagan kati dapat paayuhon man ang serbisyo sang prime water. Sa tutuod lang, Blako, ini personal kong observation, agapan niho. Kundi agap ko ng bugtaw, baka ito stasyon, di maprograma, kay si Aksyon Fred on vacation, would you imagine, para pagpatubod mo sang tubig sa baldig, expectar ka aga sang banwa, sus marusip, kulor ya kape. Aksyon Radio. Di dapat siguro, anybody and any members of board of director, abi eksplikar nyo niho, total ari naman kita sa bulan sa Hunyo. Ikanom na ni nga bulan. Sini nga 2021. Anong progress ka mapresentar diri sang prime water kag Basiwa sa ila joint venture agreement project ni man? Amo na ang inyo sini nga maayo nga matag sa tawo. Dapat kung tani ulit explicar mga pag may time, kaya ni siya, i-kwantaon nyo lang, dali naman lang niya, amo na niyo, amo na yung progress, sunod din nga mga binulan, nagalapot na sa amo ni. So, mangyaway nagid, daw ay nagid siyang interesado nga mag-explikar sa mga konsumidor. Actually, yung purpose sina, kung tani, gabayan ng tao because of the potable water. Mainom nga tubig. Abig ipakita sa taga-prime water nga sila mauna turos ng tubig nga guas gripon, labig, kag sa Basiwa. Para sundon sa mga konsumidor. Aksyon Radio. So, una nag-ambal ang tao, sige lang. Bisan mahal pa na siya, okay lang. Basta ang services, ara, 24/7, kag mayo ang kalidad sa tubig. Why kami question? Ay, sos. Tinano ini, irason tang pandemic, pwede. No, kaya limited ang ilang trabaho. Pero nga, ang mo ni, ay manuminto na batyaga ng tao, ano ini, joint venture agreement, kinambal nung nga mayo, daw, intulin di government ang guwa niya. Oy, abi, kuan magamo, huni-huni magkamuda, nga mga opisyales, pag may time, iuya man. Aksyon Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakulog sa luto sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Alas 6:52, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Radio. Si Cory Vidal sa Kuwait, kamonitor sa Galiog, kag Virginia Ortizo. Good morning, apo ko, Carmi Janel Guinaldo, happy 7th birthday, salamat kid. Mary Joy Camero, good morning man. Jinky Jalagdon, harap man si kamonitor. Ang iban karon lang sa Aksyon hotline naton tamihon pwede. Aksyon Radio. Ario, para mas lawig-lawig ang tiempo tabla karon kay sa Aksyon hotline, tinguan ta diliwat nga malabot karon ang City Legal Office. Kundi ang Bacolod City, may 3 ka team diri nga nagalibot mo. Kundi may ara contact tracers. Ang contact tracers nga ginapamunuan, ginahandle ini sa pulis. Kag mga barangay personnel, and some of them are also an employee of the city. Sila nagalibot, agod mag-determine sino ang close contact sang isa ka individual nga nagpositibo sa COVID-19. When you talk about contact tracers, sila ning nagkadtugid, actually exposed kanini mga contact tracers, sila kadtuan nila nimo ang mga lugar nga most probably na contact sang tawo nga nagpositibo sa COVID. Now, ang sadya, kay ang mga individual nga nakita nila nga mayara close contact sa nagpositibo sa COVID, supposedly i-require ni sila nga magpa-test. No? Amo na ganing nga may mga surveillance testing nga ginahimo. Ti hindi damo tawag ka pamaliban nga hindi magpa-swab test. Ari pagid. Kundi may ara pagid sa swab testing team man nga nagalibot, nga mo na magkandak, tiyan mo na ni sila hindi magupod ang worst. Kay bisan positive, ang ila sining nga swab test result nga nagwa, yawer hindi gyapon magupod sa extraction team. Kaya mo ng problema, subong. Ang ginimo sa extraction team, nag-decide ang EOC, nga ining mga hindi magupod ng mga tao, ipablatter sa pulis, pasakaan kaso. Diyos siling ko na, no, ini galibog ng ulos ng tao sa COVID, ni may kaso pa. Ano na karon prisuhon? May ara bala si parado nga isolation facility nga butangan sini sa ila kapin pagid sa mga positive kay kahapon o the other day siling ni Mr. Ernie Pinida, Executive Assistant Ernie Pinida, nga mong head sa extraction team, may ara pila ka mga individual 47 nga daw baklag nga hindi mag-upod sa extraction team nga dalon sa isolation facility.
Radio. Take note, may ara sang kasuguan nga ginpapanaog, hindi niya sa lokal kundi national. Nga wala na sang dapat sang home quarantine. Dapat mag-provide ang isa ka LGU sang isolation facility. Ti ko hindi mo po nagkaroon tinanon ni pasagaan ni kaso kasi LO. Ay sus na ano nga. Tibudlaya naman yung tao nga magapakatubang sa konsekwensya. Kung may kaso, kakabudlay mo. Aksyon. Radio. Pero pakaronan ta na ha, sa Aksyon hotline kay para may tiempo. Kung mapa-explicar ta ni, gikan mismo or mismo ang taga City Legal Office or taga EOC kung anong update, right after nga naglibot sila liwat kahapon nga daw. Aksyon. Radio. Pahin ako galing time mo ah. Ang iban nga mga mensahe ninyo karon ko lang sa Aksyon hotline program kay isa-isaon ta ni basa kay Mario Bacau ko Irad. No, good morning kag Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Armand Regalado, good morning man. Aksyon. Radio. Sa ngalan ni Aksyon, Fred Salanga. Ako naman Aksyon Art Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.